Sa number 10, Nobenta-9 ka mga bagong nga civil engineers gikan sa nagkalain-lain nga probinsya ang nag-take oath sa Bacolod City kaina sang aga. May report si Romeo Subaldo. The hard hat on your shoulder. Mismo ang mga ginikanan ang napasuksok sa hard hat sa ilang mga kabataan. Ini sa formal nga pagpanumpa sa 99 tanan kabago nga mga civil engineers sa Sugarland Hotel sa Bacolod City kaina sang aga. Sunod sa kay Engineer Wenro Bahada, ang presidente sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter, may taga Cebu, Bohol, Panay, Negros Oriental kag Metro Manila nga nag-take oath sa syudad sa Bacolod. Ang ilang chapter ang nag-host sa oath-taking kag partner nila, ang Professional Regulation Commission o kung PRC, ini para mas mangin barato para sa mga magapanumpa ang gasto para sa oath-taking. Ang taga Negros anong chapter nga maka-create kita a venue for them nga maka-take out mas gamay-gamay siya nga costing. So ka-invite man kita another mga out-takers from the other provinces nga mag-join sa aton diri. Crucial ang papel ng civil engineers ilabi na sa construction. Sa mga ginatukod ng mga balay, may civil engineers man dapat para sa safety sa tagbalay, ilabi na kung mayara sang kalamidad. Actually, yan yung namin yung engineered, yung engineered houses. Kailangan talaga kahit na gaano kalit yung bahay. Kasi you don't know, especially climate change, yung mga disasters, talagang it's better na may nag-engineer na nag-design ng building or ng house mo rather than just constructing it nang walang any basis or walang design. Mismo si PRC Region 6 Director Romel Balisang ang nag-administer sang oath-taking sa mga bagong civil engineers. Sunod sa iya, mas ginapapalapit sang PRC ang ilang serbisyo sa mga probinsya parehas na lamang sa siningang oath-taking. Mana ang isa sang trust ng amon nga opisina sa Subong nga para nga mapalapit pagid ang services ng PRC sa amon nga mga kliyente. So every now and then nagakadto kami diri sa Negros Occidental, diri sa Bacolod kay may mga request for oath-taking such as this. Sa seremonya, magluwas sa pagpahibalo sa mga engineers sa ilang mga katungdanan bilang professionals, ginpasidunggan man ang mga ginikanan nga nagpanikasog para mapatapos sa pag-eskwela ang ilang mga kabataan. We are here. And even though you have